Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Oktubre 14, tuwing 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, sa una kita sa mga balita lokal. 11 ka mga ido patay sa sunog sa barangay Villamonte. Transport groups ginaplanong caravan for a cause batok sa pagsaka sa presyo sang gatong. Sa balita national, Health Secretary Duque ginkwestiyon ang pagkakasang quarantine sa mga fully vaccinated traveler. Duha ka soldado isa ka pulis kag duha ka iban pa nadakpan sa pagbaligya sang armas. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:15 kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. 11 ka mga ido ang nagkalamatay sa nagluntad nga sunog sa may Dalan Tindalo, Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod, Caina, sang Udto. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspi. Ang sunog nagluntad sa 3 ka panalgan nga establishmento nga ginapanagyahan ni Noel kag Jane Chu. Sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection kon BFP Bacolod, nagsugod ang kalayo sa kwarto sa mag-asawang nahahamtang sa ikatatlo nga panalgan sang building, kung sa diin man nabutang 11 ka mga shih tzu nga ido. Ginalantaw naman sang BFP nga faulty electrical wiring ang ginhalinan sang insidente. Sa inisyal nga report, 100,000 ka pesos nga halit ang gintuga sang sunog. Sa karon nagapadayon pa ang mas madalom nga investigasyon sang BFP. Samtang ginpahayag naman ni Wisam Operator kag Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon nga ginahulat pa sang fast craft operator sa executive order man nga igapagwa ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyasa, rason nga hindi pa makabalik ang biyahe sang fast craft. Sunog kay Carbon, luyag nila may baluan kung mas-synchronize man ang travel restrictions nga ipatuman sa sang Iloilo sa Bacolod nga wala na naga-require sang negative nga RT-PCR swab test result sa baylo nga vaccination cards na gid lamang para sa mga fully vaccinated traveler. Suno kay Carbon, ila pa man klaruhon nga hindi nila maintindihan o kung luyag pa man nila klaruhon na ang pila ka mga probisyon nga hindi nila maintindihan sa ginpagawa ng Executive Order No. 49 ni Bacolod Mayor Bing Lunadia. Bangod ang nagasakay sa fast craft amo ang mga authorized persons outside residence o kunapur, returning residents kag non-residents. Palayag ni Carbon nga ginahulat pa man nila nga maprobahan sang marina ang travel schedule. Ang Iloilo City at late in the afternoon wala pa sa paggawa
si Mayor Jerry. Hopefully, Okay. makapagawa si today kag kung anong siya guidelines, ma-synchronize o uniforman sa Bacolod City. No? Pero ang sa Bacolod City, may ginaklarify na kami subong. Nabatian si Wisam Operator Frank Carbon. Natala na nga magapakigsapol si Undok Secretary General Diego Malacad sa pila ka mga negosyante kag asosasyon sang transportasyon sa syudad sa Bacolod ug istoryahan ang problema sa wala untat nga pagsaka sang presyo sang gatong bus nga adlaw Bernes. Suno kay Malacad, ginaugtom na lamang sa mga driver ang mataas nga presyo sang krudo, gasolina kag kerosene nga nakaapekto na sa ila ginakita sa matag adlaw. Bangod sini nagaplano man si Malacad nga magpakigsapol Nanday Jesse Ortega sang Stone kag Elizabeth Catalbas sang Fibacda para sa plano nga caravan for Icos nga posible matabo subong nga bulan sang Oktubre. Plano nga magpatigayon sa isa ka caravan for a cause nga hindi natin gusto nga ipalukdo sa ating mga pasahero ang pagpasaka sang pliti kundi balansi siya na bululigan naton sa transport industry sa pasahero kag sa gobyerno. Nabatean si Undok Secretary General Diego Malacad. Sa dugang pang balita lokal, ginausisa na sa mga opisyal sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang 62 ka mga barangay sa probinsya kag isa pa ka barangay sa Bacolod City para sa natalana nga ika-32 nga Regional Oversight Committee o ROC deliberation sa mabot nga Oktubre 27. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, pagiman sa on-site deliberation sang ilang hanay, personal nga ginakatuan sang ila ahensya ang mga kandidato nga barangay sa syudad kag probinsya agod usisaon ang mga dokumento na nakip na diri ang accounting sa mga drug surrenderer ag ang ilang community-based drug rehabilitation program nga mas ginakinahanglan para sa barangay drug clearing program. Ginpahayag man ni Gomez nga ang ROC deliberation ang igapaagi sa Zoom conference. Ang tanan nga ara sa lista, ginpatawag sila ini sa LGU, patawag siya sa PNP, kaupod ang PDEA, ang DOH, ang DILG, kag account ina sila tanan, kag amo ni silang ipa-enroll naton sa community-based drug rehabilitation program. Ang tingog ni Nicolas Gomez, ang pamuno sang PDEA Negros Occidental. Sa katapusan nga balita lokal, masobra 300,000 nga suspected shabu na recover sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sa drug bypass operation sa may Pulok Bayanihan, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod kay nasang hapon. Arestado ang subject naging kilala kay Willie Aligen, 36 anyos kag isa ka pintor. Suno kay BCPO Officer in Charge Police Colonel Thomas Joseph Martir, Merkulas ang gabi sang ginplano ang pagpatigayon sa operasyon bato kay Aligin matapos nga makabaton sa impormasyon gikan si saka confidential informant. Na-recover na pulo ka bulto kag apat ka magagmay nga sachet isang suspected shabu nga nagabugat sang 51 gramos kag nagabili sang 346,800 pesos. Nakuha man ang saka belt bag kag 500 pesos nga buy bus money. Si Aligin ang natakpan na sa itong 2016 bangod man sa pagbaligya sa illegal nga droga kag na priso sang apat ka katuig tubtub nga nahilway sa prisuhan sang 2020 matapos maka-avail sang plea bargaining agreement. Una sa balita, una sa aksyon. Philippine Standard Time las 6:21 KBC Plasma. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa luto.
radyo. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
radyo. Pagkulong kag negro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga Aksyon! GTX 500 Cup kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gain pakayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala siya gain konsulta sa naghimo sang desisyon ang mga opisyales nga tugutan ang pagsulod sa mga fully vaccinated travelers halin sa mga green countries nga wala na sang facility quarantine. Suno kay Duque, absent man sa mga deliberation sanday Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Kag Interior Secretary Eduardo Año ang Vice Chair sa National Task Force Against COVID-19. Si Duque ang nagtambong sa budget hearing sa Senado sa ngininga pulisa ang gintalakay. Ginpakain sa Health Secretary nga ila na lang tutukan sa Senado o kung ila tutukan ang pag-monitor sang border control. Pero mayara pa sila sang pagsinapol nga patigayunon kag ipalambot ang ilang concern. Ginpakain man sini nga iya ginasuportahan ang 5 kadlaw nga quarantine kag confirmatory test. Ginpathag ni Duque nga mahimo ini sa iban nga pungsod bangod ang ilang national vaccine coverage. Ang yara na sa 30% kag hindi tanan nga travelers ang nagalabay sa National Capital Region. Iban ang nagalabay sa Davao, Cebu kag iban nga mga airports. Samtang nadakpan ang 2 ka mga soldado, 1 ka pulis kag 2 ka iban pa bangod sa ginaligar pagbaligya sang armas lothang sa entrapment operation sa Maguindanao. Sa statement, ginkilala sang Philippine National Police ang mga nadakpan nga Sunday Patrolman Oliver J. Angot Soberano, Army Staff Sergeant Glenn Argones Sanyaw kag Army Staff Sergeant Reynaldo Dichosa II. Si Soberano ang na-assign sa PNP BARMM Regional Crime Laboratory Office. Samtang si Sangyaw kag Dichosa naman nangyara sa 6th Infantry Division. Ginkilala ang iban nga suspect nga sanday Datu Morhan kunakun tumindig kag Adams tumindig. Natabong operasyon matapos nga nakatransaksyon sang police poster buyer mga suspect sa pagbakal sang nagkalinlain nga armas sa barangay Tamon Taka sa Banwasang Datu Odin Sinsuat. Sa katapusan nga balita nasyonal, may insakto nga tion sa tanan nga butang. Iningin palayag ni ani House Speaker kagaron na senatorial aspirant Alan Peter Cayetano sa iya desisyon nga hindi pagdayunon ang plano kuntani nga magpapili bilang presidente sa Pilipinas sa 2022 elections. Suno kay tagig Pateros Representative Cayetano, may ginatawag nga timing ang mahal nga makaako sa numan nga tika nga himuon sing sa katao sa iya nga kabuhi. Bisan nga luyag ni Cayetano nga payuhon ng healthcare services kag edukasyon sa Pilipinas, iya nakita nga posible mangin rason pa ang pagtunga sa mga Pilipino sa iya tani plano nga pagpapili presidente. Rason nga nag-file na lamang ini sang kandidatura sa pagka-senador. Sa balita, sa aksyon! Philippine Standard Time, alas 6:32. Di Aksyon!
Philippine Standard Time na 6:32. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Oktubre 14 tuig 2021. Sa luwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila